Ginahulat pa ang duwa ka district engineering offices sa probinsya sang Iloilo magsumiter sa ginapangayo nga mga detalye kag dokumento sang sangguniang panlalawigan kung makapaligay na sa investigasyon sa flood control project sa probinsya. Iniangon sa privilege speech si 2nd District Board Member Jun Mondihar nga nagpanawagan nga imbestigaran ang mga proyekto halin sang 2022 tubtob sa mga tuig nga nalista sa sumbong sa Pangulo website. Ang investigasyon nagatuyo man nga magpalabot sa opisina sang presidente kung mayara gid nga mga proyekto o kung laban lang diri ang mga ghost projects sa subong nga mga nakapasa sang dokumento among 1st District, 2nd District kag 4th District. Samtang ginahulat pa nga magpasa ang 3rd kag 5th District. Sunod kay Iloilo Provincial Vice Governor Lian de Buque, ginpahayag sini nga i-check anay kabugusan nga mga dokumento agud kung may kulang makahimo sang dugang nga follow-up communication. Ginaduwilian Manila nga matapos ang tuig nga wala pa na-assess sa mga dokumento. Dugang pa sang Vice Gobernador nga ginhatagan gid nila importansya ang insakto nga proseso agud nga mangin fair sa tag sa kadistrito ang ilang mga tikang nga ginabuhat kagagod mangin transparent ini sa publiko. As of now, we have yet to check the documents that have been submitted as to the completeness of the documents, right? So, but we will deal with it before the year ends so that we can make sure that if there are other documents missing, we can send out follow-up communication. For pa sa mga privileged speeches sa aton ng mga board members nga kung ano man ang lihok sang aton sa kuni ang padalawigan, we will be fair and we will be transparent. Amulang ini sa kapamaagi nga ipakita namon sa aton mga kasimanwa nga diri sa amon sa sangguniang panlalawigan, what we want is not a desired outcome. Why kami sang resulta ng ginapanungdom. Ang importante lang gid insakto ang proseso. Nabarian ang kamay sa pahayag ni Vice Governor Lian de Buque.